Isa patay, 15 pileson ang biktima sang pagbungguan na isang depampasahero nga jeep kag isa ka truck sa syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental. Samtang sa Bacolod City naman, 3 ka mga salakyan ang nagkarambola. Yaring balita nga aton gintutukan. Makitan sa ini nga video ang pagtinguha sang rescue team nga makuha ang naipit nga driver sang depampasahero nga jeep. Nakabunggo ini sa ginasundan nga salakyan sa barangay Sumag, Bacolod City matapos sa dulaan sang control ang driver nga si alias Nonoy. Nakibot na lang ko nga nagpabalo ako niya tupad balay nga na nakabunggo ang jeep. Bangod sa impact, ginbungguan man sa salakyan ang isa pagid ka salakyan nga ginasundan. Nakaangkon sa mga minor nga pilas ang 5 ka mga sakay. Nagaregluhanay na ang matag-iya sa salakyan nga imbulbado sa among aksidente. Samtang, patay isa ka pasahero nga ginkilala kay Lea Moreta, 57 anyos, matapos mabungguan ang ginasakyan nga jeep sang truck nga may karga sa mga saging sa Sitio Bunga, Barangay Orong, Kabangkalan City. Pinasunman ang driver sa salakyan nga si Richard Cabugnason kag 12 pa ka mga pasahero. Mechanical error siguro. Kay napondo na siya ang jeep daw nagwagol-wagol yun ang ang truck. Nagagwa nga overloaded ang truck nga ginamaneho ni Algenel Rosal nga gilayon man nagpalagyo matapos ang aksidente. Pilason man ang 3 ka mga pahinantes ang truck. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.